Sa number 2, hindi magdubo sa 31 tanan ka mga nag-file sang COC sa pagkaalkalde sa Negros Occidental sa nagligad nga 7 ka adlaw. Team Asenso sila sa pagpanguna ni Anay Mayor Mark Goles ay nag-file sa ilang Certificate of Candidacy Lunes ang aga. Upod ni Goles nga nag-file sa iya COC bilang alkalde sang Banwa, si Councilor Ryan Gabuwa nga nag-file sang COC bilang BC Alkalde. Sila ang ginbayaw ni Mayor Javi Benitez upod man sa ilang pag-file ang bilog nilang slate. Sa weekend, tigayon naman nga naka-file para sa iyang re-election bid si Escalante Mayor Melesio Yap. Nag-file man para sa iyang re-election si Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr. Kagupod niya man bilang BC Alkalde ang iya hinablos nga si Councilor Vincent Escalante. Sa Sagay City, balik pagka-alkalde si Vice Mayor Leo Rafael Cueva. Kag nag-file man sang COC para sa pagka-BC Alkalde si Mayor Narciso Javelosa Jr. Sa Moises Padilla, nag-file sa iya COC sa iya re-election bid si Mayor Elia Celestino Garcia Yulo upod iya bilang Vice Mayor. Ang iya nga bana nga si Felix Matias Yulo III bilang Vice Mayor. Nag-file man bilang alkalde sa Kabangkalan City si Anay Mayor Isidro Zayco upod si Vice Mayor Miguel Mig Zayco. Balik alkalde naman si Councilor Richard Hauhoko sang Tuboso ka nag-file sang COC sang Biyernes nga adlaw. Nag-file man si Jury Nabaha sang COC bilang alkalde naman sang Banwa sang Kawayan.